Peace and Order sang Santa Barbara gin-review. Nagsapol kang Biyernes sing hapon, Hunyo 24, sa Liga ng Barangay Office sa Santa Barbara ang mga miyembro kang Municipal Peace and Order Council para tawaan tig-atensyon ang mga issues parte sa dalagan sa kalinong kag katawhay sa banwa sa naglipas nga duha ka bulan. Si MPOC Chairperson Mayor Dennis Superficial nagsiling nga kinahanglanon gid ang visibility sang mga kapulisan sa tanan nga mga oras kay ini ang pinaka-epektibo nga paagi sa pagtugong sang paghimo kang mga ilegal nga buluhaton kag kriminalidad. Gindugang pa ni Police Chief Inspector Elmer Armada nga very minimal gid ang problema sa droga sang mga kabataan diri sa banwa. Ginistoryahan man sa meeting ang pagkayad kang coordination sang barangay kag mga kapulisan sa madasig kag maayo nga pagresponde sa mga girinamo o public assistance, ang pagpadayon pagpatrolya, ang kakulangon sang personnel kag mga pulis sa banwa, ang mga kinawatay kag ang mga minor sang edad nga mga kabataan. This is a case of a crime against person. Okay? Crime against person, akan-akan. Pag insindiyo ko lang, police matter na mo. No? Police matter na mo, anything. Whether it's right, it's and so on. Basta may mag-complainant, the police should always attest. Okay? Ang wala pang insindiyo, as simple as that. Okay? Now, if there are negotiations or there are intentions to do a make-up settlement, run ka na siguro. May forum, run base maaari ng tutupon or whatever, no? Na nagkagriada ng kapitan. Pero of course, kumayaman ang pulis. Si DPWH Engineer Gemma Tamagos nag-update kabahin sa pagpatuman sa easement clearance sa highway kag ginpabutyag nga ginahulat nila ang budget para sa programa sa pagbag-o o kon paghimo sang rotonda sa Bangga Dama kay ang junction na obserbahan nga delikado. Paagi sa pagpanikasugman ni Municipal Interior and Local Government Officer Ted Cordero, ang MPOC meeting regular nga naga-evaluate, assess kag review ka mga tikang sa pagpadayon sang kalinungan kag katawhayan sang Santa Barbara. Buboy Socaldito, ILU, Santa Barbara.